Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa K-Cat Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 mga balita sa Negros sa buong adlaw. 16 tanan ka mga LGU sa Negros Occidental, hindi ani magbaton sa mga LSI sa Pasko kag bagong tuig. Sales sa retail sa Himamaylan City kag Sagay City gindag sa Santawo. Bangod sa Diraguso, ginpauntat ang sale. Pag-aspalto sa dalan Lakson sa Bacolod nga ginreklamo sa mga motorista, gintuka pa na. Sa Kabangkalan City, negosyante ginpaulan ng tiro sa guwasang iyang nga butik, patay. Kag, mga negrensing nga biologist nakadiskubre sa panibagong nga species sang alibang kag insekto. Initanan sa Digicast Negros X. Nag-groundbreak sang Sabado para sa 260 milyones pesos nga museum kag auditorium sa Barangay Alihis sa Bacolod City sa pagpamuno ni Senador Juan Miguel Zubiri kag Bacolod Mayor Evelio Leonardia. Sunod sa senador, ginalantaw nga ini ang magabutang sang Bacolod sa cultural map sa pungsod. Ang pagtukod sa museum nga gindisenyo sang Lichauco Gilas and Villanueva architectural firm ang nagatuyo man nga mahatagan sang pagkilala ang kinaadman sa mga negrense nga may pila na ka mga world-class artists. Sa auditorium sarang matigayon ang performances kasubong man mga conferences. Ang 8.8 hectares nga duta kung sa diin mapahamtang ang museum and auditorium ang gindonate sa pamilya Yanson nga labing ginapasalamatan sang senador kag alkalde. Ginalantaw naman ang panibag-o nga growth area sa Bacolod City. Sunod kay Engineer Leia Delfinado, ang Regional Director sa Department of Public Works and Highways, ang contractor ang hatagan na sang notice to proceed. Mahimo sa Pebrero o kun Marso sa masunod nga tuig, magasugod ang actual nga construction kag ginalauman nga matapos sa sulod sang 385 days. Kaya pwede man nato i-highlight na ang important cultural personalities of Bacolod City and Negros Occidental. I think this will be a first. So, I'm excited to continuously work on this project with the mayor. Important part of that message is that I told our people there that where we are concerned for Bacolod, ang aton nga grandfather kag guardian angel is Senator Mig Zubiri. Sa number 9, pag-aspalto sang dalan Lakson sa Bacolod ginreklamo sa mga motorista sa weekend. Ginikawan sa trabahador sa Department of Public Works and Highways nga mabutangan sa aspalto ang ibabaw nga parte sa mga drainage sa dalan Lakson sa Bacolod para hindi matabunan ang mga buho sini. Bilang resulta, nagreklamo ang mga motorista nga nagalabay diri kay nagabalod-balod kutob sa mga salakyan nga nagasaka panaog sa mga aspalto sa dalan. Kay nasang aga, may mga aspalto na ang ibabaw sa mga drainage kag may mga buho man ini para may maagyan sa gihapon ang tubig pagkadto sa tamburong. May mga motorista nga ginpost sa social media ang gilayon nga pag-aksyon sang DPWH. Sa number 8, riders ang food delivery service ang patay matapos mag-cardiac arrest sa dalan. Patay ang 54 anyos nga si Rene Caceres matapos mag-cardiac arrest kag magbunggo ang iya motorsiklo sa isa ka salakyan Sabado sang hapon sa Dalan Araneta sa Barangay Tangub. Ang napatay ng isa ka rider sang food delivery service company sa Bacolod. Sa investigasyon sa Police Station 8 na side swipe sa motorsiklo nga ginadala ni Caceres ang salakyan, gani natumba ang motor kag ang rider. Pero sunod sa traffic investigator nga si Police Staff Sergeant Celerlino Aroliado, cardiac arrest ang ginkamatay sang rider. Hindi pa nila mapat-od suno kay Aroliado kung bala na cardiac arrest si Caceres amukon nga iya na side swipe ang salakyan o kung ginatake ini matapos matumba. Wala man sang injury ang rider suno sa pulis.
Sa number 7, sa Kabangkalan City, sa kanegosyante kag isa ka drug surrenderer, patay sa pagpaniro. Patay ang 30 anyos nga si Leo Porras matapos tiruon sang riding in tandem. Biyernes ang gabi sa Dalan Rizal sa Barangay 9 Syudad sang Kabangkalan. Sunod sa Deputy Chief sang Kabangkalan PNP nga si Police Lieutenant Jomel Salarda, nagahimos lang sang iyang mga stocks. Sagwa sang iyang boutique ang biktima sang inali mag-abot ang duha ka mga sospek sa kaysa motorsiklo. Ginpanaugan sang isa sa mga sospek kagintiro sang makalima ka beses si Porras nga iyaging kamatay. Galingon man nga nagpalagyo ang mga suspetsado. Suno sa pulis, ilaman ginatun-an kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima kag kung sino ang mga sospek sa likod sa pagpanglutang. Si Porras sa isa ka drug surrenderer sa tuig 2016 pero ginahibalo pa sang PNP kung bala may kaangtanan ini sa pagpatay sa biktima. Sa number 6, pulis sa Negros Occidental ang nagpositibo sa drug test. Ginkumpirma sang hepe sang Regional Crime Laboratory Office 6 nga si Pulisa Colonel Enrique Ancheta nga nagpositibo sa drug test ang isa ka police corporal nga na-assign sa Negros Occidental Police Provincial Office. Suno kay Ancheta, 5 sila ka mga pulis ang nokpo ang ginpaidalom sa drug test bangod sa sila ginasuspetsuhan nga nagausar sang illegal nga droga. Sa 5, ang isang nagpositibo sa preliminary drug test sang nagligad nga Miyerkules. Siya ginpaidalom sa confirmatory test suno kay Ancheta. Kagliwat na naman nga nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Siya posible nga mapahalin sa serbisyo suno kay Ancheta. Ang NOCPO ang nagahulat naman sa karon sang memo gikan sa Regional Crime Lab angot sa resulta sang pulis. Sa number 5, Dumaguete kag Baay City nagapabilin nga mga LGU sa Negros Oriental nga mayara sang masobra sa napulo ka mga kaso sang active COVID-19 cases. Duha na lang karon ka local government unit sa Negros Oriental ang may masobra na pulo ka active cases ang COVID-19 sa probinsya. Iniya mo ang sulad sang Dumaguete nga may 40 ka active cases kag Baay City nga may 17 ka mga active cases. Nagasunod ang muang Sibulan nga may 7 na lang ka mga active cases, 6 sa Valencia, 5 sa Sambuanguita, 4 sa Bacong, 3 sa Bayawan, kag tagduha naman ka mga active cases sa Shaton, Dawin kag La Libertad. 7 ka mga LGU o may 1 na lang ka mga active cases ng COVID-19, kag 8 naman ang wala na sa active cases ng COVID-19. Yara na sa 754 ang total cases ng COVID-19 sa Negros Oriental, matapos madugangan sa 14 kahapon, kag 25 diri ang active cases. Sa number 4, sale nga ginpatigayon sing isa ka retail store sa syudad sa Himamaylan kag Sagay City ang gindagsa sang kumuluyo bangod sang insidente na pilitan nga pauntaton ang amo nga sale. Ang detalye sa sininga report. Sa video nga ginapasapasahan karon sa social media, makita ng tuman nga pila sagwa sa isa ka establishmento komersyal sa syudad sa Himamaylan. Nagdagsa ang mga tao para sa 12-12 sale nga ginsakdag sa Sabado nga adlaw sa amo nga retail store sa nagkalain-lain nga mga branches sini. Mabatian ang tingog nga nagaabiso sa mga nagapila nga mag-isol. Nakamask man pero wala na nasunod pa ang physical distancing. Hindi nila mo pala sa lang ginamo ko na sila eh. Para ni sa inyo nga safety, pamilya niyo, safety. Bangod sa sitwasyon, suno kay Himamaylan Mayor Raymond Tungson, ginpauntat sang adlaw na ang amo nga sale. May pulis kag task force ang syudad nga nagbantay. Kag apesar sang sulit-sulit nga pahanumdum, wala na punggan ang mga tawo. Rason nga sa pagsapol sa tagdumalahan sang amo nga retail store, nagdesisyon nga untaton na lamang. Suno sa alkalde, plastado man kuntani ang plano sang tagdumalahan para sa amo nga sale. On the day sang sale, ara bigya tanan-tanan ang mga uniform, ara ang city legal, traffic enforcers, and even bantay bayan. Galing kay as usual, ang inaabala nga hindi manamon the most is we can appeal bala, no, and then implement ang mga protocols. Pero of course hindi makamit na maka-physical kita na sila. Kay tungod nga basi ma-misinterpret man nila kung mag-physical kita ang mga ga-enforce sila, no? Sa budlay gid sa tao hindi gid mamati because siguro sang excitement man siguro sang sales sang prince. That's why ang task force naglabot na lang gid sa decision to coordinate with the management, and then it was decided by the management
nga i-close na lang gid ang print sa late morning of that day. Sa syudad sang Sagay, tuman man ang pila sa 12-12 sale nga ginsakdag sang amo nga retail store. Sa post ni Manang Sagay nun, makit-an man ang pagdagsa sa mga pumuluyo. Suno kay Attorney Ryan Bonghanoy, ang Action Officer sa Sagay Interagency Task Force, nagmando ang alkalde nga si Mayor Alfredo Marinon III sang pag-cancel sang permit para sa amo nga sale kag ginpasira ang amo nga establishmento sa amo nga adlaw. Mahimo suno kay Bonghanoy, nagdumdum ang mga tawo nga tuman sila magkabarato bangod sa gintanyag nga sale, amo nga nagdagsa sila. May numbering sila, limited to 100 lang. Na mishandle siguro nila ang sitwasyon, abi nila naka-intindi ang tanan, then all of a sudden, puno gede from their entrance going to the old church up to the terminal, nagpila ang mga tao because of the notion nga 12 pesos lang ang bili sa ilabalaklon. So wala natapos ang sale, sir? Wala gid sila ma'am naka-start sang sale. Damlag pa suno sa Department of Trade and Industry ang mga hilikuton nga ginalantaw makabulig sa pagpabalik sa ekonomiya ang ginahaylo basta ang pagsulundan sa minimum health protocol ang mapatuman. Suno sa pamuno sang DTI sa probinsya nga si Rachel Nufable, ang natungdan nga sale ang may nagakaigo nga permiso, ila pa sa karon lang tawon kung ano ang natabo. Sa number 3, prioridad sa karon sa Senado ang bakuna kontra COVID-19. Inisunod siya kay Majority Floor Leader Juan Miguel Zubiri nga nagsiling nga labing importante ang bakuna sa pungsod para sa economic stability kag normalcy. Sa 2021 budget sunod sa kay Zubiri, 82.5 billion pesos ang kabilugan nga pondo nga ginpain para sa mass vaccination sa COVID-19 nga nagatarget sang mga 25 milyones ka mga Pilipino. Una hatagan ang health workers suno sa iya, mga senior citizens kag mga frontliner. Tuman suno sa iya ang epekto sang pandemya sa ekonomiya, rason nga kinahanglan ang bakuna para tigayon nga makatibawas ang pungsod. Ang pribado nga sektor sa pagpamuno ni Joey Concepcion, ang Go Negosyo founder ang magabulig man. Sila magabakal sang 3 million doses ng COVID-19 vaccine kag katunga sini ang gahatag sa gobyerno. Ang katunga naman para sa ilang mga empleyado. Liwat nga nagapahanumdum si Zubiri nga makaduha na kabeses nga nagpositibo sa COVID-19 sang importansya sang hand washing, paggamit sang face mask kag physical distancing para mapangapinan ang ikaayong lawas. It's the most necessary requirement today to achieve economic stability and normalcy. Without the vaccine, kaluluoy kita tanan. That is the truth about it. Other countries have already made the payments. Malaysia and Indonesia are waiting the delivery of vaccines. Sa number 2, Regional Interagency Task Force ang nagpahanugot sa ginhinyo nga moratorium sa Bacolod City sa pagbaton sa locally stranded individuals humalin Disyembre 21 tubtub Enero 3 sa madason nga tuig. Bangod sa ginpagwa nga resolusyon sang RIATF tubtub sa Domingo na lamang sarang makabaton sa mga nagapinauli nga LSI sa Bacolod gikan sa iban nga mga lugar sa gwa sang Western Visayas. Ginhinyo sang syudad ang moratorium agud mahatagan sa tiniun nga matinluan kag mapanami ang mga quarantine facilities sini kag makapahuway ang mga healthcare workers kag staff sa tiun sang Pasko kag bag-ong tuig. Samtang ginahulat pa sa karon nga maaprubahan ni Mayor Evelio Leonardia ang rekomendasyon sa Bacolod Emergency Operations Center nga hindi na pag-iswab test kag patiniron sa quarantine facilities ng syudad ang mga returning residents basta may mapakita lang sila nga negative RT-PCR result gikan sa lugar nga ila ginhalinan. Tinutuyo sini nga masiguro nga negatibo na sa COVID-19 ang mga magainabot nga returning residents kag mabuhinan man ang kadamuon sa mga nagatiner sa quarantine facility sang syudad. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, nagdangat na sa 16 ka mga local government units sa Negros Occidental ang aprobado ang suspension para sa pagpaulit sang locally stranded individuals sa ulihi nga semana sang Disyembre. Pero magapadayon naman ang pagbiyahe sa mga ROF. Yaring report ni Barbara Mijares. Sa number 2 sa mga balita subong adlaw, nagdangat na sa 16 ka mga local government units sa Negros Occidental ang aprobado ang suspension para sa pagpaulit sang locally stranded individuals sa ulihi nga semana sang Disyembre. Pero magapadayon naman ang pagbiyahe sa mga ROF. Yaring report ni Barbara Mijares.
16 ka mga local government units ang may suspension sa arrival sa mga locally stranded individuals sandig sa approval sa Regional Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Pending naman ang approval sang isa pa. Kalabanan diri magasugod ang suspension sa arrival sa mga LSI sa Disyembre 21 tubtob Enero 3 sa madason nga tuig. Bangod sang suspension sa arrival sa mga LGU, may pila na ka mga LSI nga damlag pa nakabook na sa mga petsa nga ginaprubahan para sa moratorium ang naapektuhan. Abisa ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz sa mga apektado, asikasuhon na nga daan ang schedule para maka-adjust o kung magpauli na lamang kung matapos na ang moratorium. Kung importante ang pagpauli sa rangman makasulat ka daan sa LGU para mahatagan sang konsiderasyon. Suno kay Diaz, may proposal man nga sa December 20 magabaton sang inbound flights para ma-accommodate yadtong mga naapektuhan sa natungdan nga petsa. Kung pwede, i-absorb before the moratorium. So, if it starts on the 21st Monday, gaayo ang ibang airlines nga mapalupad sila incoming on Sunday sa December 20, which is also in keeping with Governor Bong Lacson's request sila, no? Pero klaro ni Diaz, may suspension man sa pagpauli sa mga LSI sa 16 ka mga LGU padayon ang biyahe pagwa kag pasulod sa Negros Occidental. Magluwas na lamang sa December 24 kag 25, 31 kag January 1 nga damlag pa ginhinyo na sang probinsya nga suspension. Hindi na makahatag ang Negros Occidental sa hinyo sa mga airline companies nga additional flights bangod sang suspension sa arrival sa mga LSI. Hindi naman apektado ang biyahe sa mga returning overseas Filipinos nga nagalakip sa mga OFW kag balikbayan. Ang mga ROF hindi naman pag-iswab sa ilang pag-abot. Magluwas na lamang kung gusto nila. Suno kay Diaz, nagsulat si Secretary Delphine Lorenzana kay Governor Eugenio Jose Lacson nga hindi na pag-iswab ang mga ROF kay sila ang naswab na sa Manila. Except no, if there are ROFs nga gusto ya mag-voluntary paswab kag magpa-quarantine, no? Kay it is also based on our experience, no, nga ang iba niya nga mga ROFs mag-abot din di gusto magpuli diretso sa balay nila mo. They also want to protect their family. May 100,000 ka mga ROF ang tuyo nga i-repatriate sa bilog nga pungsod sinilamang nga holiday. Sa Good Vibes, may duha ka mga species ang alibangbang kag mayfly sa pungsod ang nadiskubre sang duha ka mga negrense biologist. Aton sila kilalahon sa report ni Martigo. Hindi na bag-o para sa biologist kag professor sang Siliman University sa Dumaguete City nga si Jade Aster Badon ang makadiskubre sang bag-o nga species sang alibangbang. Antes nagsugod ang pandemic, siya ang nakadiskubre sang bag-o nga subspecies sa Mount Talines sa Negros Oriental nga iya gintawag Apias febinoidae kag ini ang gin-publish sa isa ka German scientific journal. Sinigid lamang, may isa naman siya ka nadiskubrihan nga bag-o nga subspecies ang alibangbang samtang naga-curate sa butterfly collection sang collector nga si Justin Nuida. Sang 1980s pa ini nga collection ni Nuida, pero karon lang nila natukiban nga undiscovered pa ini kag wala pa sa ngalan. Gan ila ini gintawag nga Tycandra negrosensis Angela Alcalay, gikan sa national scientist nga si Dr. Angel Alcala. When we checked it, they're actually different from each other. So the specimens from Panay are very distinct from the specimens from Negros. So we decided that, well, we have a few specimens to illustrate that these specimens from Panay were actually different from the ones in Negros. So we named it after Dr. Angel Alcala. May 18 naman ka mga bag-o lang na diskubre nga species ng mayfly o kon insekto nga nagakabuhi sa tubig sa mga suba. Isa ang negrense nga si Mark Sabordo sa mga katapo sang team gikan sa Ateneo de Manila University nga nakatukib sang mga ini. Gani ang isa sa mga species ang ginkuha sa iyang ngalan kag ini gintawag nga Labiobatis sabordoy.
Ini ang gin-publish sa isa ka Swiss nga scientific journal. So ako nalipay gid tungod nga isa sa 18 nga species ginpangalan sa akon as a dedication man sa amon work as researcher sa mga insects. So ini ginatawag nga Labiobatis sabordoi. Ini makita man sa Negros kag sa Romblon. Bugal sang Negros ang mga kasubong nanday badon kag sa bordo bangod sang ila kadalagan sa patag sang siyensya. Ang ila mga obra ang nagapakita man sang kadamuon sang mga insekto nga kabahin sang aton ecosystem sa pungsod nga kinahanglan man naton halungan. Martigo para sa Digicast Negros. Tao Barb, nagapakita lang nga kadamo pa gid sang pwede ma-discover sa isla sang Negros. Okay, Ruben. Ang kagdason, may hubin pa ni sila nga mga... Basta hindi sila kaedad hubin sila guro. Hubin pa sila Barb. Mga Siliman University nga mga students ni sila. Though I think the other one previously do may na-discoveryhan man siya ang isa man to ka insect. Pero nami kay Young Blood, kadamo sila sa maubra, kadamo sila sa nga ka-discover pa. Kadamo pagigali Barb gusang wala ta pa nakitaan, wala ta pa ni baluan nga ara lang da. Ruming at sakto ng calls bala to save the environment. Tipigan naton kung anong ari sa aton kay kadamo pa sang nagahulat nga madiskubrihan kag matukib. Wala kakabalo sa importante siya, kung ano ka-importante yung mga bagay-bagay until naabot ang time nga wala na sila. Kaag, amo yan to mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Barb, before we forget, 11 days na lang. Pasko na, grabe, nasig lang. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.